informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia, kuno man Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Kumusta ka mo mga suki namon nga matagpramati sa kahanginan, mga nagamonitor via on air sa bilog nga Region 6. Amo man diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Maayong gabi gid kag welcome to the show. Action Firing Sa Line. mga nagamonitor man via online paagi sa YouTube kag Facebook. Ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo tanan-tanan kabay pa ngara lang kamong sa mayad nga kondisyon. Action Firing Line. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in until 9 o'clock in the evening diri sa Petsa 8 nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Sa kinaandan, liwat kita nga nagabi-abi sa inyo tanan-tanan kag nagalaom gid sa inyo padayon nga pag-like kapag share sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Action Firing Line. Ang inyong mga komentaryo, ang inyong mga opinion, importante ina para may baluan tagid ang inyo sinipartisipasyon. Action Firing Line. Pero antes ang pinagkamadalag ko pambukas naton nga mga balita karon nga gabi, aryo advance na gadaan nga balita kag confirmation from the Department of Energy. Sunod nga simana, liwat na naman nga mga taas ang presyo sa petroleum products. Action Firing Line. Ay, walang humpay kung sa Tagalog pa. Wala na ni untat nga increase sa petroleum products. Tiaryo, sa Region 6 may mga transport sector na yung gaduso nga kinahanglan na nga mapalabot sa 15 pesos ang kada minimum sa plitihan. Ambot diri sa aton sa probinsya, nagka-meeting na ni lately, kay may meeting man sila, I understand, boss, nga adlaw kung malakip ini, ang ginaproponer kay kung in kaso nga maprobahan in the whole region, meaning, talahig, magkita gyapon diri. Action Firing Line. Hindi niya galing solusyon, pero antes sinacheck karon tanay lakat sa panahon, let's have action gani Republika. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather To Update. give us the latest weather forecast karon niya gabi, action gani, may gabi please kamin. Action gan? Uy, nag-istorya sa piyak action gan? Sige lang, ganta sa Guru Liwat, kaya basi kon i-check naton liwat, kay Action Gani Republika ang latest nga weather forecast karon ng gabi, diri sa Miyerkules naton nga presentation, no? Mayara man scheduled power interruption this coming Sunday. I-discuss tala na karon din nga mga areas ang apektado. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Alikan ko lang sa Action Gani Republika latest weather update karon ng gabi. Action Gan, may gabi please kamin. Ngayong gabi aksyon art no sa aton mga listeners ngayong gabi ari lakat sang aton chimpo sini nga gabi. Miyerkules kita karon Hunyo 8 tuig 2022 no. Intertropical convergence zone ni siya naga-apekto sa Mindanao diri sa Davao Region, Socsargen, BER, kag Zamboanga Peninsula. Idulot yan ni karon ang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Diri sa naman sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod, lakip na kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental, syudad sang Bacolod, generally fair weather kita, may pag-uum-guum lang ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May dala lang ni siya na ligwin nga mga pagulan o kon pag panag-uob halin sa localized thunderstorms. Ang Luzon kag ang kabugusan sang Kabisayan, lakip naman kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Nagapabilin nga ari kita sa mahinay sa may kasarangan nga huyop sang hangin.
halin sa nabagatnan na silangan pakadto nabagatnan southeast to south aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon ari kita sa Makanay asa sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini siya 0.6 hasta 2.1 metros ang aton astronomical tide. Kag hinay ang akon nga kwan. Hinay ang lakad sang panahon? Hinay internet mo? Internet, no? Ay, sus. High tide, low tide man niya, no? Kag sunrise, sunset, dilawan tabi, i-refresh ta. Refresh sabi? Ang nagahamboy ang aton temperatura ari sa 26 hasta 33. Bong mapaang-paang 26 hasta 33. Sobra sa normal action art, no? So, gabi man dala lang ng abanigo kung inuguyab, no? Ari, si Vulcan Kanlaon, no? Ari yung parameter siya sa 24 oras nga obserbasyon, nakarehistro ni siya 5 ka tayog, no? 5 volcanic quakes. 151 tonelada sang asopre o konblyok sang sulfur dioxide ang iyang nabuga sa takos ng aton volcanologist. Nagbuga ni siya white steam, leaden fume, no? Kasarangan lang. Timbuok ini sa 400 metros ang kataason, no? Halin siya sa guab kun baba. Kag nagulap ini sa direksyon amin na nakatungdan o kun northwest. Ang iyang ground deformation slightly inflated Japon. Okay. Gamay nga pagubag sa iyang abaga. Dason ang earthquake information naton may narehistro kita din Negros Occidental alas 11:38 kag-ina sang ugto, no? 6 kilometers east of San Carlos City, Negros Occidental. Unfelt. Okay. 2.8 ang magnitude, may dalom niya siya 15 kilometro sa Dipupuco, salin sa ground surface siya sa epicenter. Unfelt, wala yung naka-rehistrong intensity. So, aral lang dahil siya ngayon. So, lakat sa aton monitoring alert and warning sa lakat ni Chimpo sa panahon, Vulcan Kanlaon kag At least, bisan maulanon ang tiyempo ta sa iban nga bahin sang pungsod, may ara aksyon gan o wayas ang weather disturbance nga sagwa sampar nga nakitan. Wala. Oh. Very good. Localized thunderstorms, no? Kalabanan. May pag-ulan, kalabanan sa hapon, no? Mapaang sa aga, dasan pagkahapon, maka-induce siya localized thunderstorm, may mga galom. Hindi man magdugay ang iyang durasyon sa pag-ulan, no? Okay. At At least, pasalamat kita, no, kay dito sa mga lugar itong malapit sa bulkan nga buga bala sa nga suprito, yung pero tingkalitan nila ito, mga isang pananom nila, no? Bulusan, no? Sa Bulusan, grabe itong matyagan ko doon, nagabulukay na itong mga tanom nila ang abo nga daan nga nagtampok sila to kadamol. Abo. Tigason ang ilang green nga mga dahon sang lubi, sang ilang lubi, mga saging. Kwan na, hindi na color green. Correct. Pati concrete pavement nila, hindi na puti, kundi abo, kulay gray na. Gani, grabe, no? Okay lang na yung madahon sa saging, kay daway pa na yung ginangutan, sa mo ni kapigaduhon, mga ulutanon mo, kung nalihog paan isang abo ni ka, problema, gid. Pero inang abo na, kuno abuno, ang problema sinakson gan, kung hinali nga, imo bala yung kwanon, imo yung isa consumption, bala kay basi bisan ugasan mo, may epekto na, no? Inang naprobahan naman nila sa Mount Pinatubo, ang lunang kag ang mad, no? Lunang kag mad. Inang lunang gijabla, amom nang mad, no? Pag malaya na, abuman. Ti ginaabuno nila, ginamix lang nila nga hindi siya mag-toxic sa mga tanom naton, no? Tinapuslan man sa mga Kapampangan ang binuga ni Mount Pinatubo dira sa Pampanga. Galing mas mayo gid ka nga ma-maintain lang nga mayo ang sitwasyon ni Vulcan Kanlaon nga hindi kita mahalitan di. Oo. Ang ato niya alert level 1, ang ila to sa Bulusan 0 level unrest. Why sila alert level 1? Karon lang niya sila na grace ang alert level 1 nila.
Sa aton niya alert level 1 nga daan pero ti daw mo lang ng alboruto ya permi mabuga lang siya sa white stem leading piyom. Dason ti makarehistro lang siya pila ka tayog sa palibot ya dai. Pero way siya halit, no. Way Yes. siya nagabugas ang kunano mga phreatic na eruption, no. Mga Wow, bayo- puwera plastic, palayo no? lang. So, Sige, Action Gun, salamat Sige. gid sa imo. sige, welcome ngayong gabi, Action Art. Mayong gabi. Action firing line. Gani Republika sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Program Division. At least why sang weather disturbance pa nga na monitor especially outside sang Philippine Area of Responsibility. Action firing line. Nga ginamuno ko na kay ti subong nga paniyempo ho ang sitwasyon naton diri sa pungsod Pilipinas, ariya do sobra pa ni sa typhoon ang igo ni man o kun bagyo. Man ang sakaay sa petroleum products kundi kahapon lang to nga nagpatuman sang increase sa 6 pesos para sa diesel masubra. Ang balita iya and no less than the Department of Energy. Daw sila pa ya ang naga-remind kag nagapahibalo ang early nga forecast nila o kung ang ilas ni nga palayag nga dako gid ang posibilidad nga by next week, meaning ti Martes mangyapon nga adlaw ang balantayan tabangod dako ang posibilidad nga liwat magapatuman sang increase sa presyo sa petroleum products, no, ang mga dalagko nga mga oil companies. Action firing line. Kung diri sa aton, at least, way pakalabot isa kagatos kada litro and puwera palayo lang. Pero ang forecast diri sang kalabanan, nga sigurado ni kung way himuon ang national government nga mangin tindog kag mga tikang, hindi niya malayo nga malabot gid sa isa kagatos ang presyo sa kada litro, especially gasolina kag krudo. Action firing line. Pero why na naton tani ginapangayo ina nga malabot pa sa punto nga maglabot isa kagatos ang presyo sa petroleum products dito sa area sa Palawan. In fact, may ara to mga reported na nga mga gasolinahan nga nagabaligya niya isa kagatos na halos ang kada litro sang petroleum products kay may kabudlayan sa ila internationally ang pag-deliver dito sang mga petroleum products. Ti kabay pa hindi na di madalahig kag diri sa aton madayon man o kon malabutan pa sa isa kagatos kada litro. Action firing line. Ang dako gani nga pamangkot subong, may ara pa bala ginadala pa uli ang mga driver halin sa tricycle, driver sa POJ, driver sa taxi, after sa sining pagtaas sa petroleum products, kag ang iba nagtapataas naman, may adjustment naman sa arkila. Pila ang inyo sini ginadala pa uli? May inugbakal pa sa bugas nga pwede dalon nyo or rice and fish? Action firing line. Ini dako-dako pa ini nga dagok man kag dako ini nga problema nga ginatubang karon sang incoming administration kung paano i-address ini nga sahi sang dako no nga do dilubyo nga magalabay diri sa Pilipinas. Action firing line. Kay ti tanan kita ulamid, no? Subong ang karne sang baka, ang mga ginabaligya sa merkado, may mga adjustment man. Hindi mo ni mapunggan, bisan pang utanon nga ginadeliver, nga ari lang diri sa aton ginakuha. Like for example, why pa dito nagalin, sa iban nga mga probinsya sa Gwa, iya sang Negros Occidental, diri lang mismo sa aton ang transport expenses, ipatong giniya sa mga komprador. Ti sigurado ni may mga increases unless sa mga produkto nga ti tiempo ya gid ya subong amo inog harvest ya ti inaguro waya problema. Action firing line. Kay at least kung may ara gid man sang dugang nga presyo sina medyo limitado lang, pero kung ang demand nga daan dako kag jutay pa ang patubas, dugangan pa sang expenses sang mga komprador pag abot sa merkado, sigurado matimbo ukid ang presyo. Action firing line. Di isa diri sa balita ang aton man balantayan kay mga transport group na sa namuno ko na kaina diri sa Western Visayas nga may plano nga igaduso ang 15 pesos
nga minimum nga plitihan sa mga public utility jeepney. Tiaring iba ni siling ko gani ang the last time interview naton kay Sir Diego Malakad. Siling nga hindi mo naman na pwede mo. Nga iduso mo lang yan nga mapa-increase ka, like for example, ang handumanan nga mga trips, nga gulpihon mo ya bataas ang plitihan. Halimbawa, i-approve man sa gobyerno, takay tiamon naman lang naman tabo mo, ipas-on naman bla kung sino to ang mga sumalakay, ti ka mo daanay kulo no, sa problema. Firing line. Hindi ayhan ang inyo sinipasayro, mamilag-pilag ang mag-lato-lato na lang sa mais sa mabilin, kay ting iban nga, halimbawa, handumanan, ti masigi ka pa imo ginuwa kadto di karon sa libertad, o maggwa kang magpinangumpra, kay purti ka mahal ang plitihan. Action. Firing line. Amoy na ang $1 million question gid kun bala, nano man ang malabutan kay buwas, mayara sa meeting nga natala na magapatigayon, no, ang grupo or hanay sektor sang mga transport organization upod sa pilag ka mga lokal nga mga opisyales diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Action. Firing line. Anong pilag ka madalag ko nga balita, oy parti gyapon presyo sang bugas. Kundi tanan kita laom gid nga tunggin promesa during the election. Although sang uliging klaro ni President incoming President President-elect BBM nga ti aspiration lang to, no, pero dako gid ang tsansa nga mapanubo taliwat. Ang presyo sa bugas pakadto sa 20 pesos kada kilo. Ti ina dako man nga misyon sa pagsulod galing kay Hunyo 30 pa, no, mag-aumpisa ang iya pagpangalagad bilang ika-17 nga presidente sa pungsod Pilipinas. Firing line. Diyan pamangkot sinidiri paano ang himuon kay siling sang Department of Agrarian Reform. Nga hindi imposible ang ginambal ni President Marcos nga malabot na ti show us kung paano ang disenyo, anong approach, ti ginatugyan tada dira sa economic managers ni incoming President BBM. Action. Firing line. Ang presyo, kung ako yung maglantaw sinimbugas sa merkado, kung halin sa mga farmers ta, I think hindi ginaya mapalabot kung 20 pesos nga ti sa gasto palang nga daan subong nga purti kamahal sa kabunong ginagastuhan sa mga farmers. Paano kabing baklon lang sa madubo nga presyo ang imo sining nga ginpatubas nga umay? O masugot kasi na? Action. Firing line. Unless ka may ara sang gilayon nga pag-akto, kagimuon diri ang incoming administration, halimbawa, panubuon directly ang presyo or automatic maganubo ang presyo sang mga pestisidyo, abono, kag iban pa nga mga farm products, no? Ginagamit sa pagpanguma. Inaguro basi kung may adjustment kag may pag-ululay bantar sa pangabuhi sang mga mangunguma. Action. Firing line. Pero pakarunan naton ina, dugang sining nga mga detalye, ari pagiday. Ano ang pilag kamadalag ko iyang mga balita diri sa aton sa lokal, i-check ta lang karona ang update sa investigation ni Police Major Ramil Saruna sa Police Station number 1 angot sa kaso nga pagtiro patay sining 59 years old. Ang ginlutang kaina mayong pulo pangapi, mayong pulo pungko edas kilido sa bagong dalan sa barangay 35 bao. In close range, tinuduwagi ka pilas ng kunya to sa dungan-dunganan ng isa nagsakam. Action. Firing line. Gamit ang 45 caliber pistol, tika kuangid kapatal sampilas nga naangkon sang biktima. Ano ba lang latest update sa investigation sang otoridad? Action. Firing line. Mga balita naman sa Bacolod City Hall, Attorney Ting, magaserving City Legal Officer sa Benitez Administration. Firing line. May schedule naman to aktualya, no, ang DILG para iya magpatunga o kung magbulig sa transition team sang duwa ka grupo sa incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez kag outgoing administration ni Mayor Bing Leonardia. Action. Firing line. Kaiti, whether we like it or not, this coming June 30, magapungko na sila and hopefully, mangin smooth sailing lamang ang matabo
ang pag-turnover halin sa dokumento tanan nga magkinanglanon sang transition team to start with their administration or to start to kick off sa ila sining nga pagpangaragad. Firing line. Samtang sangguni ang panlunsod diri sa Bacolod, ginpasalamatan ang serbisyo sang anom ka mga konsyal sa karon nga 10th Council. Firing line. Amo na so parang pila ka madalag ko nga mga balita locally nga aton natutukan karon na gabi. Diri sa inyo palatuntunan aksyon firing line. Firing line. Oy, ang duli gali kaina no nasugilanon ta sang aga diri sa Negros Occidental, way man nagauntat ang monitoring nila, no? Pero buwas man may meeting, Zoom meeting ang RTWPB isa pa ginisang bantayan ta. May mga pending nga mga petition or reconsideration nga ginpadala mo ang mga business sector dito sa NWP. Way pa kita kahibalo kung paano ginaktuhan kaggun pa ano ang latest dito. Tibuas ni ho sa meeting sang RTWPB ta mabatian Firing line. kung ano ang resulta sinitanan. Now, i-check ta lang kay ti at least importante ini mo. While nga ang ila sining petition kag motion for reconsideration, in fact ang ipadalagan nito sa negosyante nga i-recall anay bawion anay, hindi anay pag-ipatuman ti hindi pwede kayo June 5 ba ni nag-kick off o kung nag-start ang implementation sang sining implementasyon sa wage order number 26. Firing line. And in fact, on June 15, gina-expect sang DOLE nga dapat mag-appear na, no, makitaan na ang ini nga increase sa ginpatuman sa payslip o sweldo, no, sang mga mamumugon sa pribado nga sektor. Firing line. Tibutang tapasubong hindi kidman pagka-monitor, hindi pagidman ka-inspection ini mo, no, ang DOLE kay ti kinanglanon ang tiempo nga mag-abot sa punto nga may sweldohanay na dra mo lang tawon ang payslip mo kung may 55 pesos nga ginpatuman nga increase para sa mga workers. Ti kabay pang nga mangin talunsay may haragid sang personnel or team ang DOLE to monitor siniti buwas taman may baluan ni sa meeting sang RTWPB. Firing line. Ati mo na mga update kag development lang ko na ang meeting pag sinapol man sang mga negosyante upo diya sa local officials buwas man ni kadamo gali sa mga balita buwas nga balantayan tano. Kay ang hanay sa mga negosyante nag-request. In fact, sang last Monday may meeting niya sila ni Sir Frank Carbon with Vice Governor Jeffrey Ferrer. Initially may mga talk sila dito kung may mga ginambalan nga kabahin man sang ila pagsinapol buwas nga adlaw. Tigaling hindi pa man tumahambal kung nanugid ang ila nalabutan kay ka-premature, no? Dapat buwas pa ni talakayon. 4 ka ma-issues actually mo ang ginpalabot nila kag gusto talakayon. Buwas number 1, issue sa petroleum products, nga way untat ang pagtaas. Number 2, mga balaklon, pagkaon especially. Number 3, ang ginahinyo nila parte sa wage o kag iban pa nga ma-issues nga dalon dito nila ni Sir Frank tibuas naman ni mabalaan ti bantayan no diri sa Aksyon Radio kay any development sa sining natala na nga talakayon nila buwas istoryahan tali kag i-report sa inyo. Firing line. Subong adlaw last day ini sa filing sang certificate sang SOSI. I-check natin una lang sa tartapan ni Attorney Revo Sorbito. No, kay gusto ko yung baloon ang latest update kay pag-intindi ko after 5 p.m. No? Alas 5 man lang ang office hours sang Comelec Bacolod. Ti ko mo nag-exit o naglapaw na alas 5, may ara na latest nga record kung pilagid ang mga nagpapili last election. Kay ti dapat na yan na pierdi ka man, nagdaog ka man sa eleksyon, obligado ka mo nga dapat i-report mo ina ang imo sini kung mayara ka sang SOSI nga igasubmit
sa talatapan sang Commission on Elections or COMELEC. Action firing line. Kabalita sa National Subungo, ang COMELEC kuno nagapanghanda na para sa eleksyon sa bulan sang Disyembre. Oy, sa publiko nga nagamonitor sa mga kaaksyon naton nga nagamonitor, anong paglantaw nyo man? Kinanglanon na ginman nga may ara sa patigayon ng eleksyon sa bulan sa Disyembre. Action firing line. Ang eleksyon sa Disyembre dapat gingadayonon bala ini. Anong paglantaw nyo? Aber padala ina diri sa aton sining comment section sa Facebook ag YouTube. Kaya aton ina isa-isahon karon dugay-dugay. Lines of firing line. Pero naon ko lang anay mga update ika niya sa COMELEC Bacolod last day sa filing ng SOSI. Nakakomplete 200% submit atong mga nagpapili nagligad. Take note there is no extension. Wala extension niya. Kumo karon na lang ning adlaw, tikon way kay ka-submit meaning failure sa pag-submit sang imo nga SOSI. Joining us tonight is Attorney Revo Sorbito, COMELEC Officer of Bacolod City. Attorney, how are you? May gabi. Good evening sa imo. Si Action Art, attorney. Good evening man sa imo Palamati. Sige, salamat kina attorney si Action. Tibawas. Si Action Art. Attorney, number one, kumusta? After sang office hours today, anong latest? Nakakumpleto? Damo man nagpas sang susi na kumpleto 100% ka mga candidates? Well, actually, Action Art, naghingagaw ang bulk ng candidates natin na mag-file today, but there were 3 candidates who were not able to file their SOSE, as of 5 p.m. this afternoon. So, sa tanang yung nagdaragan, dito sa Bacolod, 3 ang way nakasubmit sa ila SOSE. Okay. So, ina sila pwede tamabalaan or ano man? Well, based on records, that's public record man. Oo. Based on our record, as of 5 p.m. today, ang way nakasubmit sa ila SOSE, si Attorney Baribar, si Homer Baez, and then si Patrick Lacson. Homer Baez and Patrick Lacson. Yes, 3 ang way ka-submit. So that's public record mo niya Correct. Pero what will happen to this? In effect, hindi na sila pwede mag-submit by tomorrow or the following days? Well, depende na sila. Kahit na because na ang kita yan, itang baton, but why mo takabalo actually, kay base na submit sila diretso sa Manila. So I'm saying, nga dito sa opisina, why sila ka-submit, but may araman niya actually mga candidates, sila submit diretso sa aton main office, sa campaign finance office naton. So, why tayo gamba nga why sila na-comply, But based lang sa aton diretso record sa field office sa Bacolod City, wala sila na-submit diretso. So it's possible also, mas sinasabit man sila diretso dito sa aton sa okay. Pwede man nayagali mo, nga dito ka lang yan directly masubmit. Ano ko lang na sa nag-clear ko lang na siya, kay base bila yan submit sila tao sa balong kung hindi nga sa Sorbito, nagamba niya sa radyo nga ko sa Correct. Mula na iya as of sa record ninyo as of 5 p.m. Nga why kaya na batunda. Si White Cabalo yung sunod base nagdiretso sila, so it's also a possibility. Correct. Why ko gamba nga they did not comply, but wala lang siya kasabit sa aton office. Anyway, subong halos tapos naman, kay amo naman lang ning do importanteng date, nga ginabantayan namon ang submission of SUSI. Aside from that, way naging man sa significante, after the election nga mga dates, attorney nga may pas ang kinanglanon o requirements na pati comply mga last nga nagkandidato. Based sa aton nga calendar of activities, Action Art, nag-end ng aton the election period ends today, June 8. So, ang mga bans naton nag-lift na, including aton nga mga gun ban, So, but of course, we are looking forward sa preparation naman naton for the December 5 barangay and SK elections, But although we don't have a definite calendar of activities in pagwasan min office or man resolution, okay, but we're already starting our preparations naman for December 5. I see. So, on December 5 nga SK and barangay election na mo ning ginapreparahan nyo, although ay pasang specific guidelines yung pagwa sa National Commission.
Wala pa. Actually, gasugod pa lang kita sa parar, no? Kaya after, subong may mga post-national elections pa nga reports na pang submit, no? But after matapos ay tanan ng mga reports, no, sa 2020 NLE, masugod naman kita preparasyon naman sa barangay elections. I see. Sir, sa inyo, why pa man specific instruction lately kung anong matabo, mangin permanente na lang kamo sa inyo position o designation for now until when? Why pa na, sir, no? Damo wala action art ka gamangkot sa ako, no? Sana kumalin. Namot, ba siguro kadali ni sila mahalin ako sa Bacolod. Ginapalin ka na. Akong ganing gusto ko, magpermanente ka lang ni Dani, pero lapit bla. Kani man action art, pero wala pa ta insofar as ang aton nga balik sa previous station naton or retain or whatever, no, why pa kita na gay, why pa ta directive, no, so we're actually waiting man for the directive because as of today actually I called up ang aton nga provincial election supervisor kag mga kita sa advisory, no, kung anong matabo kung buwas bala, no, manggimos na ko. Mamutos na ko sa hapon nga mga bagahe, no? Nangambal sa aton nga provincial election supervisor, si Atty. Robert Salazar, nangambal siya nga stay put kay pa directive, no? Kay bisan siya actually, no, kabaluman ta taga ano na siya, sa Aklan na siya na-assign. So gadali man siya magkapuli man sa pamilya ya, no? Pero galing kay wala pa directive. So as of now, stay put anay kay ang aton nga order actually sa reshuffling until revoke, no, so why pa man may na or why pa man sing memo or na revoke ang amon nga na reshuffling, no, so dili lang ko anay sa Bacolod kwanta-kwantahan lang ko anay Correct. Why pa taga ni ka-date nga upod na ni pa-remark doon dali sila ya open invitation sa Action Art. Open invitation na bitahin niyo ko di para maka-istorya pag italawig. Yes sir. Himuon taginda. In a way, Ario, kundi talking about preparation, no? Although why paginman gid sang calendar of activities ng ipagwa from the COMELEC National, pero ang December 5, ano sir ang gina-expect naton nga mga preparasyon diri while may mga submission pa of the post-election nga mga ginasikaso kamo? December 5, meaning galing katiway pa ni unless otherwise siguro nga ma-repeal ang kasuguan nga naga-mandate gid nga may election by December 5. Yes, as of now, yung Action Art, it stands gid nga may election kita, no? So, but of course, kahit kabalo man kita, there are some mga politicians nga are looking into nga i-postpone na naman, no? So, kami sa COMELEC, ma-ready lang kami ya. So, kung magpasar sila yung laing nga i-postpone naman ng election sa laing naman nga tuig or bulan, so kami mapati man tayo sa laing. No? Correct, so, correct. Kami, ma-ready na kami ya. In fact, we expect nga magka-schedule kita naman sa registration naman uli, no, for the elections, no. So but what pa natin is final as of now sa schedules, no. So we will be actually I will be informing you, hindi na mo kaya naman kung ara na, hindi na ko magulat pa nga manawag ka mo, ako na mismo pabalo sa inyo. Correct. So anyway, thank you for that assurance, attorney. Mahulat kami kay parang at least may inform. Kanamo obi atat na atat ang iban matsyag kundi nga nagapanawag sa akon gani hindi ko ma-recognize yung number. Silin ko masikon may interesado na mag-interest sa barangay nga ubrag siya request ako niya bihin mo ko ta si attorney kung ano man dayon kung hindi ko ti depende niya sa aton mga opisyales nga maghimo sa kasuguan naman da nga base ipaisol nila ti karon mabasulan pa sa attorney sina. Pero anyway, the COMELEC is now trying to prepare as long, no, as of now nga why pasang kasuguan, it is presumed nga madayon yung December 5 nga barangay NDSK election. Yes, Action Art, yes. Sir, base may ara ka kuan na lang ibilin sa mabakulon nun nga mga mensahe kag advisory sa mga nagapalamangkot para maklaruhan blasla. Yes, well, again, no, salamat din sa oportunidad, Action Art, no. Makasalamat na lang ko sa imo, no, sa katapos sa Bidya, sa Panguluyo sa Bacolod, sa pagbulig sa aton nga magig successful ang atong election sini nga 2022, no, national and local elections. Maraming salamat. Aton ini nga success ginapag niya aton sa di lang duway ta gina ako nga personal ta, no. Yan nga sang aton nga opisina
kag upod man sa mga gabulig sa aton. No? So aton ka nang inubrahan, ikaw why ta nagbulig ka, why man yung natigayon nga maging successful, no? Aha. And in so far as barangay elections naman nga magtabo, I would like to, as early as now, remind everyone nga kung may ara nakita sang announcement regarding registration, please, again, di naman tayo makulat naman sa last 2 days naman, last 3 days naman tayo mag-registro. Kahit marinagomo naman tayo siya sa sa opisina, no? So, I hope that by that time, nga may ara kita sa schedule ng registration, I will be keeping in touch with, especially with the members of the media, para magbulit naman sa aton pabalo. So, para tayong informasyon sa pamuluyo. No, and in the same vein, tani, kung mabalaan na nila, those who kinanang maparehistro, mapareactivate, mag-transfer, no? Kablo ka, may maglagan itong parinting mo sa barangay. Ang muna masaylo ka. Ito mo kay... Correct. But of course, may mga requirements kita, no? So, as early as now, I am reminding everyone na kung may kita announcement sa registration, please register early. Aha. Sige, on that note, attorney, salamat for the time. God bless kag good night sa imo. Action night, madamang salamat. See you soon. Salamat. Yes, sir. See you soon. Action Firing Line. Kapila na ni kami magplano, nagligad to si pari Mark Salangati galing kay natimingan no nga nagprograma kita sang firing line. Why madayon ang date namon ni Attorney Sorbito? Action Firing Line. Next time attorney kay at yung puan ko gina no at least istorya kita mas malawig-lawig no nga discussion. Inablang mga nagapamangkot gid. Siling kong iban nga halagi sila kapamangkot siya saylo si Attorney Sorbito. Why pa gani instruction nga nakulbaan ka mo kung si Attorney Sorbitos kumilik makulo daw? Action Firing Line. Ang order sa ila unless otherwise nga bawion kag may latest instruction nga babalik sila sa ila sining daan nga post amo na siyang tiempo makambalta nga mabiya di siya. Kay bisan si Attorney Robert Salazar gani kay taga-aklan siya luyag niya naman magbalik sa pamilya niya. Tuti galing ang ila sini nga nabaton nga instruction magapabilin ka dira, magalawig ka dira sa pagserbisyo as Provincial COMELEC Supervisor diri sa Negros Occidental unless may bag-o na naman nga instruction sila nga mabaton. Action Firing Line. Hoy, may ara tatlo ka mga kandidato. We'll check on them. Kung bala, basi nag-submit sila, siling ni Attorney Sorbito as of 5 p.m. May ara iya candidates, last election, nga way nagka-submit sa iya sini office, diri sa Bacolod but way siya nagambal ngayon sila, way makasubmit. Kundi, basi kung dito directly, pwede ka man niya mo, nga hindi ka mag-course through, o hindi ka na mag-agid sa Comelec Bacolod, pwede mo i-direkta dito sa ila talatapan sa nasyonal. No? Tikon, why mabahibaluan, basi dito sila nag-submit, pero sa tanan nga magkandidato sa Bacolod City, may tatlo nga wala nakasubmit sang ila sose. Action Firing Line. Ti baloon talang na no anong reason sininila no kag basi kung may ara man sila yang dito lagi sa sa nasyonal ti bantayan tay na no sa masunod nga mga inadlaw. Action Firing Line. Ang barangay eleksyon ni Bacolod City ako nagapati kung ako madayon December 5 asad diya nga eleksyon sa barangay may isa gani nagistorya sa akon may isa ka barangay do sa inyo Guro Action Oliverto, hindi ako magmuno kung din ka barangay po sa inyo muno na migo taman nga ka dito mo sa inyo. Siya ako no ang barangay nga nagaplano magpapili. Tinikil na siya kasi siya yung IBC President. Pwerte ko no atat-kin mo. Action Firing Line. Ang mga iban nga nagkalalutos last election, subong sa barangay na mapapili. Kasi nila, kung magdaog ko, nga kapitan sa barangay, ako mapapili liga ng mga barangay president ti automatic ex officio member ka man konsyal ka man mo can you imagine bla halagay mo ka kampanya pila nga daan to ka adlaw ang kampanyanay ka pala o sa iban to ang iban nagniliwang ka kampanyanay tapos lutos ka ariya dali lang ng kampanyanay sa barangay kagda ka lang focus sa imo barangay. Action Firing Line.
whatever changes, way pagtakibalo sa pagsulod sa mga next Congress, kung bala maghihimo sila sang isa ka kasuguan nga mahimo makapaisol, makapostpone, depende ina sa desisyon sang aton sini nga mga mamalida o kon mga nagapungko miyembro sang Kongreso, both chamber ang Senate kag House of Representatives. Firing line. Sa mga atat-atat na no, gusto na magpapili sa barangay, samtang way pa instruction na matamat nang mo pakita sa kapihan, magpanglibre sang ibos kag pandisal, kay kung ninali nga madayon, yadi paman. Firing line. Kay kung hindi madayon, ti charge sa purok mambal ka, charge to experience lang Anong ta na kay way madayon? At least naka-establish na kamong daan sang inyo relasyon sa mga butante. Firing line. Pero kung kamo pamangkuton, mga pumunuyo sa barangay, no, hindi lang Bacolod, di kundi pati Negros Occidental, pabor ba lang kamo nga may eleksyon na sa barangay, kay it was already extended ang terms ang mga barangay officials mo, o kay kabalo ka ang 3 years, kapag pungko mo, luwas abi kay na-extend, ang 3 years kapag pangalagad sa mga barangay officials, purti kalawig na para sa mga barangay officials nga wala nag-perform sang ila trabaho, ilabi na sa mga punong barangay. Firing line. Pero sa mga maayo kag naging maayo ang ila sining nga serbisyo, ti kalipot sina nga tiempo gakanugon ang tawo na, no? Kag sigurado daog na sila liwat ya kun maayo ang imo pagpangalagad kag serbisyo. Firing line. Ang isa pagid nga sigurado kumadayon ang barangay eleksyon, may ara mangyapon tribo pulahan kag tribo putian. Ti sinong administrasyon starting June 30 putian. Kung ikaw kapitan nga sa tribo pulahan kag support na ligad, kulbaan ka di bro. Firing line. Sino ay haning ipamunggo sa akon man? Ti temprano pa lang kung may time, saylo ng daan, pasip-sip ka to. Hindi ko matunon ka. The politics, amo na siyang pamulitika diri sa pungsod Pilipinas. Whatever the decision and update sa national on barangay election, bantayan nyo lang diri sa Action Radio Bacolod, alas 7:32. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Action. Firing line. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa Mata sa lumubang labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Sa mga nagpamangkot bala sa NBA Finals, buwas may coverage kita liwat nga patigayunon. Para sa Game 3 na ha, kag ang home court advantage, iya naman sang Boston Celtics. Action Firing Line! Ilang tawon na kung sino mang ibabaw buwas, alas 9 sa nga bantayan nyo diri sa Action Radio Bacolod because we will be covering sang hinampang, no? Dalo namon sa inyo at least may ara ka mo dira mapamatian, may mga iban nga nagatrabaho, iya sige lang man pamati sa radio kay ti wide tempo nga magtutok kids television. May ara ka mo dyan sa buwasa nga mabatian ang hinampang. Action Firing Line! May gabi dira galimay lang pag-monitor kay Paul Spot the Third. Ara man si El Presidente Richard o Dennis Richard Tiburoma. Siling ni Sir Milili Uligo, siling nga maayogid may eleksyon para sa wala pulos. Kag wala hinimuan ng barangay official, pero sa mga maayo hinimuan, maayo nga way eleksyon. Tamyaw lang si Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo dira sa Amerika, no? Si Juan Man Jinky de Alagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Rofino Ira Gabino, may monitor man siya kuno, I am watching. Salamat kid. Action Firing Line! Araban si Welma Inocencio Cabarles. Marilo Travilla Catinoy, thank you so much for listening. Araban si Michelle Cordero, Arnil Gonzales, salamat gid sa inyo pag-monitor ha. Thank you gid for always supporting Action Radio Bacolod. Action Firing Line! Ayos, pabalik diri sa inyo pala tuntunan Aksyon na Firing Line. Nawario kundi buwas may meeting, no? Ang transport sector, pero ari ay gusto ko ni
hibaloon kay may grupo diri sa Region 6 ambot magaupod di ang kwana ang transport group nga ari diri sa aton sa Bacolod and Negros. Kay tikon pamatian taya sa Region 6 ang gusto na matabo iduso diri ang 15 pesos, 15 pesos kada nga minimum nga plitihan. Ti kabalo ka 15 pesos na ka bulubugat ni sa bulsa mo kun kuhaon mo sa bulsa mo. Action firing line. Kagang 15 pesos nga plitihan ni mga ka-aksyon, i-check taman kay ti kahapon umpisang ginpatuman ang increase sa petroleum products, and then by Tuesday next week gina-kwan pagid, gina-expectar siling sandiyo, may increase naman mo. Ti ko nagligad to bilang nahot lang madala pa uli isang driver. Abot subong kung may bitbiton pa ni. Budlay nga daan subong magkuan mo. Budlay subong mangita extra income. Tiyang isa dara lang makita mo ya kung ikaw driver, ang nasaligan mo pasayro. Ti kung mag-increase kaya asang plitihan, ti sino pa nga pasayro magalakadaw na bi magbrakalagaw kundi magwanta ang presyo ang imo plitihan. Firing line. Ma'am Yvonne, voice chat, may gabi dira, no? Salamat gid sa Germany ni siya. Okay, thank you gid, mga ka-aksyon. Online sa firing line. Ari si Sir Diego Malacado kay mga musta ko sa mga drivers, may transport, may idea ni siya kung sino ni nga organization o kung transport group nga daw nag-file kaginadusong 15 pesos kada litro nga 15 pesos nga plitihan. Sir Diego, may gabi, sir. Salamat. Good evening. Good evening sa atong mga listener. Labi na kita mga pumuluyo no, sa Bugas nga Negros. Aha. Sir, unahon ko lang, no, bali, buwas na yun gini, ang meeting nyo nga itong naligan nga daw forum ninyo, Unity Forum? Well, upod na siguro no, sa panawagan sa aton ng mga operator. Boss, allow na kita, no? Da na lang sa, tupad na lang sa Action Radio, da sa may simbahan sa Iglesia Pilipina Independente. Allow na kita sa aga. So, gintry ta nga malambot, no, ang opisina ni Congressman Greg, Congressman Stephen Paduano, ni Acting Governor Jeffrey Ferrer, no, nga maka-attend, boss. And ginatry man namon nga malambot si Mayor-elect Albi Benitez base may mga commitment siya nga mahatag sa amon sa sining alarming subong nga problema sa transport industry, especially diri sa Bacolod. So at least may ara na sang doon nag-commit nga ara sa buwas. Si Congressman Greg daw 100% na to kay nagtawag ng iyang staff na tingwa niya gid nga maka-attend dala siguro ang pagpasalamat man niya sa kadalagan niya sa buong naging agom diri sa Bacolod. Yes, sir. Sige, so isundo na mo niya, makover kami buwas, ibaloon na mo na kung anong update nila sa inyo sa nga talakayan. Now, ang next kong ipamagkotsi mo, kundi kahapon, nabatsagan ipatuman ng ining increase blati, pertigid, no, sa kamgid ang transport organization. Sir, anong epekto sini? So, mga driver, nakasugilan nung sila, may ginbit-bit pa ginban sila nga ginbakal nila sa ila income sa mga adlaw? Well, amo na no, tatlo na ka-series ang meeting hasta kagapon. Gabi na ini, hapon naman natapos ang mga dialogue kaglabing. Kalain pamatian, no, inang daw hopeless na gid lang aton ng mga driver. Even ang aton ng mga operator nagpaayo na sa ilang nga mga renta sa ila driver para at least ang purpose man lang hindi anay mauntat lang ang biyahe kung iba nagadeklarar na nga mangita na lang ubra iban sila ng operator niya binuligay ta na for the meantime while nga nagaplano pa man ang mga dagko ng mga federation. So kung parte sa ego as in grabe gid nga ego no kung hindi lang kita upod na ang mga basic sector kay naghalos malahal tanan bisan lang taon ninyo sa merkado may mga movement giba ng presyo, and then ang pinakalain lang kay mga pasahero sini nga adlaw pagkabati nila nga may nagpropose ang na plitian. Damo sa palamangkutanon, damo tekno silingkuti sabto na naton sa isa ka pulong nga dapat ara ang mga stakeholder upod na ang mga government official nga natalana sa sina nga i-action act.
Pero sigurado gid nga ang epekto sini number 1, subong nga hapon nabatyagan na niya mo kay ti gapon pa nagumpisa. At least bisan nog bakal ang uga kang noodles na may kabay patani nga mga driver nakakuan man kay bisan ako nag-experience sini gapon nakasakay ko sa Fortune. Ang pasahero halin sa Lupis East dangat ni sa stasyon duha lang gid kami mo. Wala. Ang tutuod lang gid at least maintindihan nila nga sa aga maningwa gid na yang maka-income ang driver para ipakaon niya sa iya pamilya. So ang mostly na iya action art sa tutuod lang kung hindi na iya tuloy ang baklon para lang gid lang makakaon ang pamilya mabili na para sa laswa nga mga moroles mga 30 pesos nga laswa nga luto na kay kung ang 30 pesos imo na ibakalutan hindi gid ba na makaigo at least amo nang realidad no. And ako unta kag sa hindi grabe gid ang igo sa aton nga mga driver no. Ang panghakroy mo bala di mo mabatsigan nga may tupad balay ka o kung may kalyado ka o kung may kilala ka pa nga gobyerno o kung opisyalis sa gobyerno, hindi nang daw hopeless ka na bala nga ginagamit ka nga tungtungan sa sining ambot hindi man ni ma-justify actually sang DOA kaya ang isa nagambal nga malambot pa by 100 ang litro ting isa man to gambal nga hasta lang ginada sa 99.66 ang litro sa iban nga mga probinsya like Palawan nagwa na 99.66 ang kada litro sa crudo. So ambot kung ano pang matabo sini buwas kay galalain ng mga driver tisiling ko inang kung makaya nyo kayaan nyo pero kung hindi inang kamo na mismo hindi na ta mag-untat biyahe kay gamiton man ta Japon ilang instrumento mangita ta sang iban nga porma o pagina sa mga kaparian istorya ko ang mga former congressman ng istorya man namon nga matry ta nga masulat para pagpungko sang 19th Congress base may posibilidad nga makalabi kita dito. Kaya number 1 action art nga solutions kung sa totoo lang gid kung mag-unite lang ang pumuluyo kag mga association aralan sa gobyerno kung i-reduce lang by 12% at ang 12% sabi nga ba kung i-reduce lang by 50% 6% labing implement ang ato nga excise tax i-deeper anay while nga nagalala bala nga nagalala ang presyo kadamo sang mabulig no kag malibantar gawa ang pangabuhi sa driver tax and art. Correct. No, pero tinda siya galing depende na yan sa mga setting officials naton mo and hopefully by June 30 sa entry sa mga bag-o ni nagdalaog kag sa iban pagin nga nagapanglagan sa national to kabay patani makalabot ning inyong mensahe pero mas namit as early as now may mapadala na nga communication to sir. Amo na ga-connect kami no sa mga dagko man nga federation sa Manila sa ilan ni Sir Mar sa Piston Abi kag sa PDODAP nga kung pwede ang unity man na din kulang mo maka-unite kita sa isa ka position bisan party na lang anay sa crudo ning oil deregulation law kay ang oil deregulation law na gid man siya kabalo gid man ta kinahanglan na amendments subject niya sa pagpungko na sa bag-o nga mga representative nato nga ang ginayo ta lang tani bala kay si Duterte pertigid man niya pabalon mo galing kay kisa sa kadamo sa ginambal niyang iban sila hindi man matuma kung i-deklarar niya lang while nga naga-suffer kita sa grabe nga kapigedon amo lang nagkakaayo namon mo hindi na kami kinahanglan mga ayuda kay gabo pa na mga korupsyon pa na ayo na lang kami kung pwede DOLA na lang ta advice na lang talang nga gasoline station para maka-income talang nga gasoline station dra na lang ta makuha rebates wala may ngalan action art nga DOA lane dra ka mo tugong automatic like sa Alias kaginang isa ka gasoline station automatic ya may 3 pesos kada yon nga rebate sa kada litro but siling kung mahimo na sang isa ka gasoline station nationwide na hindi mahimo sang gobyerno no kinahanglan makadaton ang justification kag i-explain nila in toto kung ano gid lang motibo kag ang mayor nga katuyuan nga may VAT, IBAT, ARBAT, ad value tax, excise tax ining train 1 kag train 2 national. Tiyan mo ng problema kay sa bat gani galing kay V na nga bat pero ang mga driver nagwa yan libat gid sa kagutom ni kung mag-amo na sige-sige ni gutom gid kagabi may istorya kong driver sa balay nang katama na gid ka sentimental dason emotional nga paano pa pa mabuhi ang aton nga pamilya siling ko at itry tanay kay hindi man lang ni kita ding nagasuffer mo. But siling nationwide ni siya in kabay nga matagaan ni sa justice sa sining nga bulan
kagkabay nga sa pagpungko sa bagong administration, matutukan nila anay ang ako gani kuan ko siling ko isa na lang gid tani ka bulan po grabe ni aksyonan kay kun gutom gali ang magatake sa imo balay kabudlay magpasalipod no magpangayong imo kabataan la mas maaypan kun gira mo kay ang bala makapasalipod ka sa pader po kun ang kakulang mo bala bugas mamulima ka sa bugas kay sudan nang kalain-lain ba matyag mo action art nang daw mangita ka daw malupad ka bala mangita ka gira makakaon ng kabataan mo mga ransak mga awat so ayo maintindihan sa aton pumuloy kag wala kita naga-agitate na kung naga-encourage sa aton ng mga driver nga mga ransak. Yes, ang lain sila daya kay kung may bata katon nga nagakunida, nga nagaunga nga ginagutom, alangan mo pa hugon nakaswang na kay bisan aswang nakaunon niya na es kagutom. So, hindi mo muna pwede malon nga ara tik-tik kay masiling nang taga-amon to sa kawayan nga. Bisag tik-tik pa, makaon na lang ta, basta makakaon na kay gutom na makayo. That's why ginakadlaw lang nato. No? No, kadlaw lang ta, pero seryoso ina nga problema, iya gida actually. Now, Ari, kundi may nabasahan ko din nga may ara nag-propose, daw 15 pesos nga plitihan. Sir, di ni siya, ang inyo counterpart ni sa Iloilo, o sino din nagduso sa Region 6? Actually, kabahin kita dira, supposed to be kabahin kita dira no, sa Western Visayas Transport Coalition nga nangin dako nga grupo diri sa Western Visayas nga gakalampag sa LTFRB. Dating ang aton niya ang final decision buwas pa na mabatian. That's why hindi man ko pwede nga maghambal in behalf sa bilog nga transport nga nagaupod kita sa 15 pesos sa tiyak nga kinalano na gina kay tapuso nato na yung isa ka collective nga inistoryahanay para may bulto ba and base makabulig man si Congressman Greg kag si Vice Gov Jeffrey Ferrer ako gapati kung akong maayo lang ang inistoryanay sa mga LGUs kasi may tendency nga makabulig kita makakomplement kita sa panawagan sa National Transport Group nga kalampagon na yung national government nga magpatigayon sa solusyon action art. Yes. So, para sa inyo, iya dapat i-discuss ini alay sa local transport organization, diri sa Negros Occidental, kung ano ang inyo panindugan di sa 15 pesos, no? Yes. Okay, subo man yung sunart iti ang pamilya tabalay, like sa amon. Pito pa niyang sakay sa jet mo, hindi man pwede nga ilibriyon mo ng pamilya mo sa tanan nga mga membro naton. But silingon ang driver, ang is na pamilya, pasahero man na mo. So kung nagadulog siya from Handumanan, pito kadlaw sa isa ka simana abi, kung pasakaan mo na siya another 5 pesos. So masiling na lang na siya, so himuon ko na lang ni 4 ka bisis na lang kung madulog para makuha ko nga akong kinalanon sa downtown. Wala mo masolve ang problema actually, naglala pagid, nagbuhin mo pasahero, buhin tayo mo income. Yes, yes. Pero kung ako maglantaw, hindi niya guro ma-approve dari anay. May mga consultation pa ni guro nga himuon. Amo naman ang pinakasakit. Bisan mag-ayo ka ni aksyonar, silimot 15 pesos. Bisan mag-ayo lang ka ni 25 centimos. Kay tungod nga bulag, bungol, tulog, lipong, inutel ang LTFRB Region 6. Sa bilog na Pilipinas, amo na niya nga region nga perti gidya kakabalan bisan ano mo ya ka-atake panginwala actually amo na ang hambal naton nga 25 centimos si pasaka mo morally siguro maaprobahan na siya pinakanubo na gid na 2 to 3 months so gangla ng imong driver ang halos para ni aksyonar tong hambal ko nagligat nga mga interview kung pwede pala ni matugungan mo tubig tugungan mo sa mga kinawatan nga kodo